Sila ang mga tawo nga masami mo makitaan sa pangbang sang suba, sa mga taytay kag sa mga sakayan sa baybayon. Armado sang mga moderno nga tigawnan. Ang ilahilig among pagkuha sang isda pinaagi sa pagpamunit. Kabahin sa mga ini sanday Nanette Ceballos, Reynante Ubas, Lindri Clemente, kag Jose Roy Cesbreño, ang mga miyembro sang grupo nga Iloilo Anglers. Aminado nga hindi mahapos ang ila buluhaton kag kinahanglan gid sang pasensya. Ang amo nga hilig ang nakabulig naman sa ila pag kinahanglan kag nagadala pa sa ila sang kalingawan. Mga kapuso, makapunta sa mga aga, mga miyembro sang Iloilo Anglers. Pagod istoryanin ning ila, mapuslanon ng hilig ang pagpamunit. Sanday Nanette Ceballos, Renante Ubas, Lindri Clemente, kag Jose Roy Cesbreño. Mayong aga sa inyong apat. Morning. Mayong aga, sir. Kamusta kamot nga mga kamusta kamo tanan labi na subong may pandemya? So, working, sir, working, and ang iba sa amon, sir, amo niyang kahiligan nga kung wala na kita obra, ara kita ta happy na to. Okay. Sige. Istoryanta sa mga aga na ya. Gusto ko makilala kung sinong isa kag isa, no? So base pwede ta ma-introduce, no? Umpisa siguro naka-blue si Sir Lindri. Please introduce yourself. Ako gali si Lendry Clemente, kag ako ang founder sang Iloilo Anglers. Next, ma'am. Ma'am Nanette. Good morning, ako gali si Nanette. So, ako ang admin, PR, and marketing sang Iloilo Anglers. Okay. Next, si Tax. Why don't you introduce yourself, Tax? Ako si Taxiliano Ubas, isa ka-admin sang Ilolang Girls page. And lastly, Sir Boyet, introduce yourself. Hi, good morning. Ako gili si Jose Roy Cesbreño, isa ka admin sang Iloilo Anglers. Gusto na mo mabalaan. Nga gintukod nyo ng inyong organisasyon nga Iloilo Anglers. Bali, ang Iloilo Anglers, sir, gintukod ni siya sang 2016. Tuyo lang tani namon nga mag-ubra sang grupo nga kung ang isa ka magpamunit gusto magbakal sa mga used nga mga damit or new, may ara sila kag tuan nga group. Ining term nga angling, no? Ano bala ining bot silingon sini? Simple lang bala ni nga pamunit o kung may pinasahi niya nga klase nga pagpamunit? Ang pagpamanit pwede traditional like magamit sang bagakay kag ang pulunan, sir. Ang pulunan may do kawayan nga bilog, hindi plastic bottle kag PVC pipe. Kag dira ginapurumbod ang nylon. Gusto ko man mabalaan naman niya kung pila na subong ka miyembro ninyo sa inyong grupo nga Iloilo Anglers. 5,600. 5,600 na as of now. Damo gali mahilig sang magpamunit diri sa aton sa Iloilo you wouldn't know. Bi mo ya go magagi ka das dalan may ara 1 or 2, 3 gali kay damo gali kamo. Anong ara sa pamunit nga ang nagakailigan hindi lang ninyo kundi sang lapit size meal na ka mga tao diri sa Iloilo. Anong makuha anong namian nyo gid sa mo nga sport or hobby? Siguro, sir, manami agid namon kung makahuli ka. Daw hindi gid mabayadan ang kalipay nga mabatsyagan mo siguro. May paborito bala ka mga pestuhan diri sa aton syudad or sa banwa sang Iloilo nga ti dira gid masami ninyo nga pestuhan ay dira masami makadakop kamo gilayon. Sa akon, sir, kay lapit ko sa fishing port, amo na ang spot gid nga namian ko. Kag swito ko na ang lugar nga kung anong kulikon kong isda. Okay man na fishing port kay kung wala ka may makuha diretso ka na sa fishing port no. Bakal ka na lang, sir. Magluwas sa fishing port din pag kamo nagapamunit. Iloilo River. Iloilo River, sir, mostly. Okay. Anong pinaka unique nga isda nga nabunit nyo sa Iloilo River? Sa Subo, Bulgan. sir, Bulgan? oo. Okay. Managat. Lungtong. Sap-sap. Oh. Lison, sir, lison. May nakakuha na dira. Malison. Basi banda want to try this hobby as well. Anong basic nga starter kit para sa isa ka gusto magsulod sa muning hobby? Starter kit. Real ka grad siguro, sir. Mga mostly naga-cost na siya, sir, sa mga 800 ang pinaka-barato na gid siguro. Amo ni sa ang ultralight nga rail nami ginisa sa mga beginners kid mga baguhan yung pamunit nga practice pa lang.
taon. So more or less Mm, total, kung gusto mo mag-umpisa, mga more or less pila preparahon nga budget? Mga 1.5 siguro, sir. 1.5? Mga 1.5 na sir, lang. all set na siguro, including na siguro mga hooks and Mga line mo. sinkers and mga lines nimo. It's a very good start na. If you have around 1.5, it's a very good setup na. If newbie pa lang. Anong nadumduman yung pinakadugay nyo nga hulat? Nga go grabe gid ang test of patience nga wala ka gid nag-give up. Ako, sir, siguro mga 6 hours. 6 hours. Nga ulat ko, wala gid may oo. Ako days sir, days ako na. Oh, pati gali days gid si ma'am na abi ko gani nga. Gahulat kami sir nga ipila na kami nga beses nagpalawod as in nagkatuloy kami sa tunga no. Ang ako niya gina target is makahulik dito sa pagi. So it's been how many days nga balik-balik namon. Wala gid kita na binasan. It was only last week sir nga do gitagaan is kita sang chance nga makahulik sang pagi. So amo nang nakon nga pasensya pila ka bulan, pila ka adlaw nga ginulat. Kaya syempre naistoryahan ta ng process nga makwa nyo, ang pasensya kilanlan. Gusto ko mangkoton, anong ginaubra nyo sa makwa nyo? Kisa, sir, ginaluto man, sir, pag sobra pang baligya man sa mga gusto magbakal sa mga makuha namon. So ginabaligya, ginakonsumo man sa balay, ano? Nahatag man sa parentes or sa mga friends Finally, anong lesson nyo nga na-learn sa experience sa angling nga pwede nyo ma-share sa iban? Anong leksyon diri sa inyo hobby nga importante sa pangabuhi? It's a getaway process mo sa world nga medyo stressful, kapin pasubong pandemic, halos tanan nga activities is very limited. This will only help you also sa mga tao nga naga-anxiety, naga-depressed. So this is one way para also to help those people. Thank you very much inyo, Lindri, Nanette, Itax, and Boyet. Salamat sa tiyempong ginatag niyo sa amon. Thank you, man, sir. You're Welcome, welcome, thank you, sir. thank you. Thank you. Thank you, good sir. Continue to enjoy your hobby and share it with everyone. Salamat, good. Ang mga kapuso, dugang impormasyon kag good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.